Unahon ko lang ni anay party sa Seneco, no kay naligad to actually ginabantayan ko nga balita party sa garnishment kunong matabo na sa Seneco. Pero ang good news kahapon I understand do nahatag na kuno no sa taga Cure sa taga Seneco Union of Rational Employees or ginatawag nga Cure atong ila gina-claim bala nga dapat dalakip sa ginlagdaan nga collective bargaining agreement pero daw ay matag ni sila. Ito may good news ini. Now, joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad, no less than ang ila presidente, Ma'am Stephanie Montaner. Ma'am, mayong aga sa imo si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod. Good morning man Action Art, good morning man sa tanan nga palamate. Salamat gid sa time no. Kahapon ini ma'am gin turnover sa inyo. Nano ini chiki ning ginatag? Actually, kagapon, gitan over sa amon ni Regional Director Rodriguez ang cheque nga gingarnish nga 30 million plus para sa award sang Cure nga CBA for 2017 to 2022. So, tanan kami sa Cure na rin gid kat at least for gid nakuha gid namon ang victory kag nakuha gid ang ginapakig-away namon. Bali ano man, ang Dolly, amo ni siya nag-execute, nag-garnish dira sa bali sa bahin sang Seneco, do mo na? Bali, ang may order from the Secretary Lagwesma for garnishment kay na ang amon nga motion ni file for it of execution na decision nanto siya nga order for so nag-file kami for garnishment kasi wala man din pa implement. So okay. Si Secretary Lagwesma nag-order to the regional director diri sa Western Visayas na sang order for garnishment sa bank sang Seneco. Okay. So sila niya nag-take initiative nga makakuha diri sa sining kantidad kag nano ini ma'am no ang nakuha ninyo nga 30 million pesos tunga-tungaon ni sang tanan nga miyembro sang Cure amo na siya matabo. Yes sir, bali ang among nga nakuha nga award sa Cure. This will be distributed sa 350 Cure members, including na ang retirees, kagang iban mga deceased naman nga members. I see. Now, going back sa permahan, ining CBA ninyo, ano ganing na-stipulate ang nabutang dira? Why nga ma-include pa ang daan to ma'am atong mga nagkalamatay na? Yes, bali ang amon CBA, include siya ang sa Q allowance naman nga effective ni sa January 2019. So aside from that, ang salary nga 5% increase and July 1, 2021 ang effectivity. So ang tanan nga employees including nga retirees sa ina nga mga date makaagom sina sa differential. Okay. So amo na siya no ang matabo gali. Kun amo ma'am ini nga pondo ginkuha naman niliwat sa funds dira sang Seneco? Yes, sir. Yung garnish na sa isa sa bangko sa Seneco. Uy, ti siling ko ulat-ulat ka lang sa Seneco. Subong nagligad to siling ni GMT car. Siling nga gaulat gani kami sang CAPEX ni para nga makayong iban nga mga problema sa linya. Tanong na ibanan pag itong pundon lada? Wala ta na, sir. May mo kayo part ng decision ni Nasang Dolly ang garnishment, sir. Mga pilaman katuig ang hulat nyo kag pagig-away si ni Ma'am Steph? Actually, ang amon si Day is 2017 to 2021. Pero nag-resume kami sang 2021 due sang may previous nga president before sa akon. So nag-resume kami sa CBA na negotiation sang December 2020. December 2020. Then na-approve ang CBA na nag-sign kami sang May 2021. So i-approve naman sa AGMA sa September 26, 2021. So after na, wala ba na-implement at saka naglabot kami sa AJ sa Dolly. Aha. So, ini kadalagan, no, makonsider naton nga kadalagan sa inyo siningahanay dira sa bahin sang Cure. Yes, sir. Na kadalagan din naman. Kag nakuli ng pasalamat namon sa amon abogado nga sa Attorney Ray Gorgonio, na ara din namon sa may likod nga may kaisog sa pag-upod sa amon sa pagtiglaban sini sa among kausa. Aha. Anyway, pero ang mga employees siguro diya nga sige patrabaho sumo sa Seneco. Ay maniguro may mo ang management na hindi man kamo pag-initan. Guro kay ginapakigaway nyo man lang yung kinamatarong nyo mo.
Yes, sir. Daw wala man sir kay kami sang sige kami kaso ya. Sige man kami obra. Wala lang ya ano sir. Kasi nga mong ginapakigbato nga mo niya kamata ang sa amon si Bing nga nakasaad sir mo. Ti amo na gani sir nga may collective bargaining agreement para amo na yung ginabasihan namon. May security of tenure kani. Aha. Ma'am, ti subong ginasunod na niya. No, at the moment, ang kung anong nabutang sa CBA, ginapatuman na ni sang karon nga pamunuan kag liderato sa Senayco. Yes, sir. Actually, sir, we're very got with the management at board of directors nga sang September 16 as September 13 namon niya payroll na implement na ginila ang amon niya si Bay, sir. I see. Ma'am Steph, kabalo ko medyo sako. Pero tagpilagan ni liwat to sa inyo nga mga employees nga 300 plus? Mga 350 more or less, sir. Hindi ko lang maano. Basta daw dira na yun, sir. Kaya ang ibang dala to siya sa siling ko kani, sir, mga napatay na at ang mga retirees. Tagpila na sa kada isa sa inyo? Sari-sari. Sa kaya depende sir, sa salary namon. Kaya ang sa salary, differ na sa sir mo. Kaya kung 5% na lang, ang importante lang niya sa amon niya, sir, ya, tanan kami naka-avail sa increase. Aha. Gamay man or dako. Aha. So, congratulations sa inyo nga ginapakig-away nga kausa, kag especially sa inyo lawyer nga nagpangabudlay gid siniupod sa inyo, ma'am. Yes, sir. Nang madamo na nga salamat, sir. Kag dako gid yung pasalamat namon sa amon abogado nga ara gid gatindog sa amon, sir. Aha. Sa mga konsumidor, at least, basi may mensahe ka sa ila? Sa mga consumers, ang ginahambal nila ginkuha na nga mataas inyo rate tungod sa amon nga increase, hindi na siya matuod. Kaya tungod ang increase ang union, sa ano na siya ginakuha sa DSM na siya. So hindi na siya matuod na tungod nag-increase ang rank and file or empleyado sa Senayco, especially the pure members, mataas man yung rate, hindi na siya ang ginahambal nila. So wala na yalabot kung magtaas ang rate, no, hindi na niya tungod sa nga nagtaas ang sweldo sa union. Aha. On that note, Ma'am Stephanie Montaner, salamat gid sa time. God bless kag good morning. Sige, thank you man sir. Thank you. Good morning. Action Hotline. Amo na, no? At least may ara sang at the end of the rainbow, no? Sa katapusan balasang malawig nga pagpakig-away, may gahulat gid nga kadalagan. Tiyan mo niyo ang eksperyensya sang mga miyembro sang cure kay tingila sini ginapakig-away ang kinamatarong malang nila mo amo nagkasimple. May ara sang collective bargaining agreement kag ina dapat mapatuman, no? Ang ilaayo man lang nga tigin pirmahan tanimo. Collective bargaining agreement kaning pagtawag kay collectively ginkasugtan tanimo. No, luyag ta nga muna ang ipatuman ti inagin insister man lang sa mga empleyado nga nag-result sa kadalagan ti mga 30 million pesos inyo. Nga gin turnover mismo sa ila sang taga Doli. So congratulations dira no sa mga miyembro sang CURE or miyembro sang Senayco Union of Rational Employees. Action Hotline. Alas 8:30 na ga-indicate si Action Eden may dakop siya kuno Action Doors. Unahon tanang siya guro para before kita mag-commercial break, basi ayawan tulat karon ang dalak